to 90.5 FM, Radyo Himbalan. Maayong aga abyan, welcome sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ini nga aton nga programa ginadulong sa inyo sa mga kauturan kag mga kabyanan sa Bay City Fellowship Baptist Church kag sa Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Nagapasalamat kita sa Ginoo nga bisan diin kita nga lugar. Sa gihapon kita makadala sang bilidhon kag balaan nga pulong sang Dios sa inyo nga mga kabuhi. Nagapasalamat man kita nga bisan diin nga bahin sang kalibutan kita makalambot bisan pa dito sa Amerika. As of now, we have Naomai, Sister Naomai E. Fairchild nga nagatanaw sa aton. Good morning and good evening, Sister Naomai. Thank you for viewing, although I can share to you the outline in the verses that we have today. Today we will talk about the eyes of the Lord. Aton hambalan karon ang mga mata sa Ginoo. Aton itugyan ini sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo. Diyos nga balaan, amay namon, nagapasalamat kami sining kaygyunan nga makadala kami sa imong balaan nga pulong pinaagi sa sining istasyonan sang radyo, bisan pa diri sa Facebook Live. Kabay nga mabaton namon ang pagpakamayo kag matalupang da namon ang amon pribiliyo subong nga mga kanak-kanimo. Nga ikaw nagabantay kag nakakita sa amon. Sa ngalan ni Hesus. Amen. Siling diri sa 1 Peter chapter 3 verse 12, for the eyes of the Lord are toward the righteous, and his ears attend to their prayers, but the face of the Lord is against those who do evil. Ang mga mata sa Ginoo ara sa mga matarong. Karon aton hambalan ang nahanungod sining mata sa Ginoo. Nagakahulugan ini abyan nga bisan sa pagkamatod ang Dios, wala siya sang physical nga lawas. Agud nga mahangpan naton siya, ginlaragway siya diri sa Old and New Testaments. Sa mga bahin sang tao, sa iya nga kasing-kasing o tagipusoon, sa iya nawong, sa iya dalunggan, sa iya mata, sa iyang kamot, sa iya tudlo, sa iya butkon. Kag aton makita nga ini nga mga ginatawag anthropomorphic expressions. Gingamit ini agud nga mahangpan nimo kag nakon ang sarang mahimo sa Ginoo. Si Noah, suno sa balaan kasulatan sa Genesis chapter 6 verse 8, but Noah found favor in the eyes of the Lord. Ining mata sa Ginoo nagatudlo ini sang iya ihibalo sa iya tanaw, sa iya nga pag-observe sa mga gawi sa mga katawan nimo kag nakon. Kag tungod sina kinahanglan mag-cultivate kita sang ginatawag reverence before the Lord, ang pagkahadlok sa Ginoo. The eyes of the Lord are in every place, watching the evil and the good. Sa bisan diin nga lugar ang aton Dios nagatanaw. Nakakita siya sang kalautan kag bisan pa sa mga kaayuhan. Nakakita siya sang imo ginahimo nga sala. Kag tungod sina, hindi ikaw makaiskapo sa Dios. Nakakita siya sang malain kag malaot manakon nga kasing-kasing o tagipuson. Tungod sina, hindi ako makapalagyo sa Ginoo. Nakakita siya sang aton ginahimo nga maayo. Amoy ning aton Ginoo. Siling sa Psalm 32 verse 8, I will instruct you and teach you by the way which you should go. I will counsel you with my eye upon you. Ining mata sa Ginoo nagalaragway sa aton sa hindi lamang sang iya ihibalo,
kundi sang iya nga paggiya, pagtuytoy, pagtudlo sa aton nga mga kabuhi. Siling sa Lucas 22:61, the Lord turned and looked at Peter. And Peter remembered the word of the Lord, how he had told him, before a rooster crows today, you will deny me 3 times. Amo ini ang aton pribiliyo kag kasiguruhan tungod kay ang Dios naton nakahibalo sang tanan nga mga butang, kag ang palaabuton naton iya ginpahayag diri sa balahan kasulatan, busa hindi kita magkahadlok. O may gira dito sa Ukraine, may mga balita na nungod sang ginaplano sa mga insect dira sa Taiwan. Kag nagadala ini sang kahadlok kag kakugmat sa aton nga mga tagipuson. Pero ano ang aton reaction? Ano ang aton attitude? Siling ni Ginoong Hesus, I share and tell you these things because I have overcome the world. And I share this to you. Therefore, be at peace. I share these things to you, siling ni Ginoong Hesus, agod nga kamo magmalinong ang inyo panghunauna kag inyo mga tagipuson. Tungod kay ang mata sa Ginoo may kasayuran sa tanan naton nga ginahimo. Hindi kita maghadlok sa palaboton. Maghadlok kita sa iya, pero wala kita sang hadlok sa palaboton. Siling sang manugsalmo, the eyes of the Lord are toward the righteous. Ang iya kabalaka, paghigugma, kag pagbatiti, iya ginapahayag diri sa aton. Tungod kay siya may kasayuran, may ihibalo, may pagtanaw sang aton mga kahimtangan. Sa Psalm 33 verse 18, behold, the eye of the Lord is on those who fear Him, and those who hope for His loving kindness. Kag si Job nagsulat, does He not see my ways and number all my steps? Tungod kay ang Diyos naton may kasayuran, may ihibalo, pinaagi sining iyang mata, kinahanglan maghadlok kita sa iya. Tungod kay siya na kay balusang palabuton, hindi kita maghadlok sa palabuton. Kinahanglan may kalinong kita sa aton nga mga tagipuson, kag amo ini ang aton kasiguruhan, assurance, paglaom, subong nga mga anak sang Dios, ang aton Ginoo na kay balos ang aton mga ginakinahanglan. Una, abyan kung ikaw wala pasang kang tanan sa Dios pinaagi kay Ginoong Hesus. Nakahibalo siya sang imo tagipuson, sang imo panghunauna. Nakahibalo siya nga ikaw wala sang paglaom apart from Him. Kinahanglan nga imo itugyan ang imo kabuhi sa iya. Maginulsol ka sang imo mga sala, magsalig ka kay Ginoong Hesus. Kag mabato nimo ang balahan nga espiritu nga nagadala siya sang kabuhi na wala sang katapusan. Karon sa imo nga utod sa Ginoo Kristohanon, kinahanglan imo talupang don nga ang Dios nakahibalo sang imo kahimtangan karon. Kon wala ikaw sang fellowship sa iya, kinahanglan nga imo hinulsulan ang imo mga sala. If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Tungod kay ang Dios nakahibalo, kinahanglan na hindi kita makugma, mahadlok, magkaluya. Tungod kay ang Ginoo gamhanan sa gihapon sa tanan. Ang iya kasayuran, ang iya ihibalo, nagahatag sa aton sang kaisog, sa aton pagabuhaton sa sining adlaw kag sa sunod nga mga inadlaw kung hindi pa magbalik ang aton Ginoo. Ang Ginoo nakahibalo sang imo ginakinahanglan karon. Kaangay ni Apostol Pablo sa mga Kristohano dito sa Pilipos, but my God shall supply all your need according to His riches in glory by Christ Jesus. Tungod kay ang Diyos nakakita sa aton, magkahadlok kita sa iya. Tungod kay ang Diyos nakakita
sang palaabuton, hindi kita maghadlok sang aton palaabuton. May kalinong kita dira sa iya. Diyos nga balaan, madamo gid nga salamat sa imo nga pulong. Ang imo mata may kasayuran sa amon kahapon, sa amon karon, kag sa amon palabuton. Tudloy kami nga magkahadlok sa imo, magkahadlok sa paghimo sang sala, kay ikaw nagatambong, nakakita sang amon pangunahuna, makabati sang amon mga pulong, kag na kahibalo sang amon ginahimo. Tungod sini kinahanglan nga magkahadlok, magtahod kami sa imo. May we show and live a life of reverence before you, knowing that you observe, you see, and even you hear our words, O Lord. Please forgive us of our sins and bring us back to you in fellowship with the sweetness of experiencing your mercy and grace. In Jesus' name, amen. Minda Santiago Tacdoro, Attorney Emmanuel Gardi, Sharon Castillon, and Sister Naomi E. Fairchild, dara, if I'm not mistaken, dara sa San Antonio, Texas. Ako si Pastor Ipafrasacar, ang sakaron pastor sa Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Kagari kita diri karon sa Dumaguete. Kagbisan pa sa Bai City Fellowship Baptist Church. Nagasiling, ang Diyos magapakamayo sa aton tanan. Madamo gid nga salamat. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the Wishing you